Broadcasting Company. Sa Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ito mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, negosyante sa Bacolod patay matapos ginlutang sang 3 ka mga suspect. Barangay 9 kag Villamonte nagapanguna sa may pinakamadamo nga nadakpan nga wala nagasuksok sang face mask. Sa balita national, Presidential Spokesman Harry Roque nagklaro nga nagapabilin sa first wave sa COVID-19 ang Pilipinas. Kapin 1.5 bilyones pesos nga pondo ginpain sang DBP para sa ayuda sa mga magagmay nga mangunguma. Maayong aga Bacolod, may gagabalugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 22, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos sa nagaligad sa tag na alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka lalaking negosyante matapos ang gintiro sa Nara Avenue Capital Shopping Center sa siyudad sang Bacolod. Mga alas 5 ang tagna kahapon sang hapon, Mayo 21. Ang biktima ang ikilala kay Roland Tan, legal ang edad katag-iya sang Crown Agri Trading Corporation. Ginpahayag sa mga saksi sa lugar nga masakay kung tani ang biktima sa salakyan sang inuyang gintiro. 4.5 kalupok ang nabatian sa mga tao sa mga lugar.
Sunog kay Police Major Reynante Homokan ang hepe sa Police Station 4. Tatlo ang suspect nga nagasuksok sang face mask kaya nagalakat lamang matapos ang krimen. Sunog kay Homokan, dead on arrival ang biktima sang gindala sa Riverside Medical Center kag may 5 kaigo sang pagtiro. Lakip sa igo sang biktima among sa tuong adlunggan kag dughan. Hindi pa maestablisar sang kapulisan ang motibo sang krimen samtang ginatsukyar pa ang background sang biktima. Si Roland Tan talaga siya, sir. Siya yung talagang owner ng Crown Grill. Is about to on board na siya sa vehicle niya nang pinalinapitan siya ng isang suspect at saka binaril, sir. Sir, initially rin po, ilan po yung tinitingnan nating suspektado po dito ngayon, sir? So, based doon sa mga witness, tatlo. Tatlo po. Oo, tatlo. Naglalakad lang po sila. Yes, sir. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major Reynante Humokan ang hepe sa Police Station 4. Patay ang isa ka babayi matapos nga na-trap sa sunog sa gintinguan nga ma-rescue ang iya ido sa Lumboy Street, Capitol Heights Subdivision, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod, takna 6:17 kahapon sang aga, Mayo 21. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Poblio Platenia. Ang napatay ang ginkilala kay Michelle Mirasol, 35 anyos. Sa inisyal nga pagpangusisa, nakagwa na sa ilang balay si Mirasol. Kaupan ang iya mga ginikanan nga tag-iya sang balay kag ang iya sini mga kabataan apang o kun iya bata apang nagdesisyon nga magbalik sa sulod kag sa nagkasunog nga balay para i-rescue ang iya mga ido nga Shih Tzu. Nakita sa otoridad ang bangkay sa nga biktima sa banyo nga posible na suffocate nga among gintunaan sang iya kamatayon. Palayag ni Plotenia Bulubanta, 100,000 pesos ang kalitan sang sunog nga nag-umpisa sa wiring sang kisame. Ginabisuan naman ni Plotenia mapumuluyo nga kung may kaangay nga insidente, hindi na magbalik para sa iba niya kagamitan, kag unahon ang kaugalingon bangod isa lang ang kabuhi. Patay man ang isa ka senior citizen nga babae sang ginlabo sang iya malang mismo tupad balay sa Hacienda Tresing, Barangay Andres Bonifacio, Ciudad San Cadiz sa tong Miyerkules sang udto. Ang patay ginkilala kay Ninita Aguisando, 61 anyos sa edad, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Joel Coros, legal sa pangidaron na nagapuyo sa uman nga lugar. Sunod kay Police Staff Sergeant Mark Haranilla, investigador sa Cadiz PNP, ginreklamo sa barangay ni Aguisando si Coro bangod sa higko sang manok sang ni Coro nga nagatupa sa ugsaran sang biktima. Duha man ni Haranilla, wala sang natabo nga arreglo sa duha sa barangay kag sang pagpauli sang moene nagpahubog ang suspetsado kag naglalisay sila sang biktima tubtub ang labo niya ini. Ginengagaw padala sa Cadiz City Emergency Clinic si Aguisando apang gindeklarar nga patay. Nagsungka naman sa otoridad ang ining suspetsado kag ginapreparar na ang kaso nga murder batok sa iya. Nagpanguna ang Barangay 9 kag Villamonte sa Syudad sang Bacolod nga may pinakamadamo nga nadakpan nga mga persona nga wala nagasuksok sang face mask ay dalam sang GCQ o kon General Community Quarantine humalin Mayo 16 tubtob Mayo 20. Sa record sa Bacolod City Police Office o kon BCPO, may tag 58 ka mga persona nga wala nagasuksok sang face mask ang nadakpan sa Barangay 9 kag Villamonte. Nagasunod ang Barangay Bata nga may 22, Barangay Granada nga may 20, Barangay Sumag nga may 16, Barangay Mandalagan kag Vista Alegre nga may tag 15, kag Barangay 1 kag Banago nga may tag 14. Sa kabugusan, nagdangat naman sa 365 ka mga persona ang nadakpan sa Bacolod nga wala nagasuksok sang face mask. Pinakamadamo nga may nadakpan ng Police Station 4 kag Bacolod City Mobile Force Company nga may tag 65 ka mga naresto. Samtang nagpanguna naman ang Barangay 2 sa may pinakamadamo nga nadakpan nga wala nagasunod sa social distancing o kon physical distancing sa nga May 15 o kon nagumpisa Mayo 15 sunod ang barangay o kon may 15 sunod ang Barangay Banago nga may 7 kag Barangay Villamonte nga may 5. Sunod kay BCPO Operations Division Head Police Lieutenant Colonel Lester Liada, hindi tanan nga mga nadakpan ang residente sa manatungdan nga barangay kag may pila naman ang nagbisita lamang o kung may personal nga transaksyon. Pagpaathag ni Liada ang hugot nga implementasyon ang nagsugod sa Mayo 18 kung sa diin nakit-an ang tuman kadamo nga tawo. Nagdangat naman sa 20 kamasalakyan ang ginisyuhan sang ticket sa Negros Occidental Provincial Highway Patrol Unit sa siyudad sang Bacolod kahapon nga adlaw. Ang masalakyan ang naglapas ang pilang kamalayi sa dalanon kaangay sang illegal parking kag obstruction.
Sunod kay PU Head Police Captain Robelito Mariano, sa kanamuon sa salakyan nga nagasulod sa Bacolod, nagakadapat lang ipatuman sang hugot ang pilang kamalay sa dalanon. Una na nga nagpatigang sang rekorida ang Highway Patrol Unit, agud ipahanumdum sa mga motorista ang nagakadapat himuon para hindi magtugas ang trapiko sa mga dalan kamangdanan kung nga nagapati si Mariano, nga naidukar na amay ni ugaling madamo ang salawayon. Sa piyak sang COVID-19 pandemic, iluyang ipakita ni Mariano sa publiko nga kinanglan sa gyapon sang disiplina sa dalan. Ang illegal parking kag obstruction ang may penalidad nga 1,000 tubtob 1,500 pesos. Dakop naman ang 3 kalalaki nga taga-probinsya sang Iloilo matapos nga luyag kuntani magbakal sang makahulubog nga limnon sa syudad sang Talisay nagligad nga adlaw. Ang 3 ang hungod nga gininago lang ang ngalan lunsay residente sang Banwa sang Banate sa amo nga probinsya. Sunod kay Major Jigger Jimenong, hepe sang Talisay PNP, ang 3 ang sakay sa bangka sa nga masiplatan sa mga otoridad nga magadungka sa Talisay. Dugang ni Jimeno, nag-ako ang mga suspect nga wala sila sang ideya nga ginadumili man diri ang pagbakal sang ilimnon. Ginkuhaan lang sila sang kompleto nga ngalan kag ginpapauli balik sa ilang nga lugar. Nibaluan ginpatuman ang liquor ban bangod sining coronavirus disease o kung COVID-19 pandemic. Nadakpan naman ang 4 persona nga nagapanahor sa Burgos Street, Barangay 3, Siyudad Santa Carlota, mga alas 3 ang takna sang hapon, sadtong Miyerkules nga adlaw. Ang manadakpan ginkilala nga Sanday Charina Sanchez, 54 anyos, Esther Makiling, 54 anyos, Ralph Noel Villanueva, 34 anyos, kag Kiel Lagos, 19 anyos, tanan pumuluyo sa amuman nga lugar. Naabtan sa otoridad ang manadakpan nga nagahampang sang pusoy, kag nakumpiskar sa mani ang baraha, kag 163 pesos nga kwarta. Gindala sa police station ang mga suspetsado para sa temporaryo nga pagkustodiya. Arestado ang isa ka soltero sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Barangay 1 Poblacion Banwa sang Pontevedra sa itong Miyerkules nga adlaw alas 5 sang hapon. Ang suspect ang ginkilala kay William Lanzar, 39 anyos. Nagapuyo naman sa Barangay San Juan sa amuman nga barangay. Nakumpiskar sa kay Lanzar ang balor 8,000 pesos ang ginapatihan shabu, motorsiklo, cellular phone, 500 pesos nga buy-bust money kag 350 pesos nga cash. Ang suspect ang preso karon sa custodial facility sa Pontevedra PNP. Seryoso naman ang kapulisan sa siyudad sa Bacolod sa pag-aresto sa mga persona nga wala nagasunod sa social distancing kag pagsuksok sang face mask. Ini matapos nga 286 ka persona na dakpan sa tungmag 20 nga naglapas sa Executive Order No. 35 nga nagalakip diri ang mandatory nga pagsuksok sang face mask kag social distancing. Sunod kay Police Lieutenant Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, gindala ang mga nagtarakpan sa barangay gym sa din sila nag-star kag ginpapahuway sang 12 oras. Sunod kay Liada, handa ang kapulisan ipatuman ang EO35 agud mahangpan sa pupuluyo ano ko importante ang pagsuksok sang face mask kag social distancing ilabi na sa tiyon sang pandemic. Wala labot sang Police Assistance Desk nga ginbutan sa malugar nga madamo sang tao. May kapulisan man nga galibot agud dakpon ang mapasaway nga wala nagasunod sa Executive Order 35. Nanawagan si Liada sa publiko nga sundo ng guidelines sa General Community Quarantine agud malikawan ang paglapta sang virus. Kag sa katapusan nga balita lokal naglambot lang sa 13 ka persona na aresto nga wanted sa nga napulo ka mga police station sa sulod sang 2 ka bulan. Sulod kay Police Lieutenant Lester Liada, Operations Chief sang Bacolod City Police Office, ang 2 ka bulan nga Enhanced Community Quarantine o kung ECQ kag General Community Quarantine o kung GCQ isa sa mga factor nga ginakonsidera nila nga nagnubo ang pag-aresto nila sa mga most wanted persons. Sunod kay Liada, sa mga regular days nga wala sang pandemic, hindi magnubo sa 8 ang mga wanted person ang madakpan sa tagsa ka police station sa Bacolod. Sunod kay Liada, sa 2 ka bulan nga nakaligad masako ang kapulisan sa pagbantay sa outer kag inner border control matapos ginpatuman ang ECQ kag GCQ. Apang sa pagbalik sa mga office personnel halin sa border control, liwat tatagan nila sang prioridad ang kampanya kontra illegal nga droga, gambling, loose firearms kag wanted person.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Kag sa aton mga kaaksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, original ni nga habon, nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral, kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas samtang padayon ng imong pagkuskus. Safe ini, bagod wala sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff agon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga kaaksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Kag sa ato naman nga nang nagapangapibla naton mga kaaksyon, ginarekomendar naton sa inyo ining black coffee. Kaya black coffee gali kadamo-damo sang iya sini nga mga health benefit. Kag kung black coffee gani, ang ginarekomendar naton sa inyo ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Nga amo na ginarekomendar naton. Kaya amo ni siya ang black coffee nga may ara nga mangosteen. Tika balaw naman kamo kung ano ang mga benepisyo nga mahatag sang mangosteen sa aton nga lawas. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, nagabulig ni sa panubo sang risgo bla nga hindi kita matapikan sining Alzheimer's disease kag Parkinson's disease, ilabi na sa may mga edad-edad na bla. Kag mayo man ni siya sa aton atay. Nami man ni siya sa aton tinae, ginatinuan niya aton tinae. Mayo man ni siya nga para magnubo ang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Kag sa mga medyo dagko dira, gabulig ni siya sa weight loss panubo sa aton nga timbang. Kadamo pa sang iban nga mga benepisyo sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Sa nasiling na naton, amon ni siya ang black coffee nga may mangosteen. Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, mapakal sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga mga outlets. So, mag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ka na, kaya sa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Presidential spokesman nagklaro nga nagapabilin nga first wave pa lamang kita sa COVID-19. Samtang kapin 1.5 bilyones pesos nga pondo ginpain sang DBP para sa ayuda sa mga magagmay nga mga mangunguma. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 25, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga yara pa lamang sa first wave sa COVID-19 pandemic ang Pilipinas. Suno kay Roque, kung tanawon ang graph ng kaso sa Pilipinas, nag-umpisa ang first wave sa COVID-19 sa nag-abot ang 3 ka Chinese national nga positibo na nga daan sa virus kag hindi ini makabig nga community acquired. Siningabulan sa Mayo, suno kay Roque, amat-amat na nga nag-flatten ang curve, rason nga giplayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga maghimo sang tika nga gubalikawan ang second wave. Nagpangayo sa pasaylo ang DOA sa confusion na kung pagsalangisag nagintugas ang una nga palayag ni Health Secretary Francisco Duque III. Sunod kay Dr. Beverly Ho, Director ng DOH Promotion and Communication Service, ang local community transmission ang natabo sa may mga report nga kaso nga nagpositibo sa COVID-19 apang wala sang exposure sa positive case o kung wala sang travel history. Para naman kay Dr. Benjamin Co, Specialist on Pediatric Infectious Diseases, wala pa na-flatten ang COVID-19 curve sa Pilipinas. Naka-release na ang Development Bank of the Philippines sa DBP sa masobra 1.4 bilyon ka pesos, 1.485 bilyones pesos nga bulig pinansyal para sa mga small-scale farmers sa idalom sa cash aid program sa Department of Agriculture. Sunod kay DBP President kag CEO Emmanuel Herbosa, 297,000 ka mga manghuma ang nakabaton sang ayuda nga 5,000 pesos sa idalom sang Rice Farmers Financial Assistance o kon RFFA program. Ang RFFA ang isa ka unconditional cash transfer program sa mga rice farmers sa 33 ka mga rice producing provinces sa pungsod. Ini ang ayuda para sa mga manghuma para bulig sa impact sang COVID-19 sa ila palangabuyan. Naka-record naman sang clustering sang kaso sang COVID-19 sa isa ka jail facility sa San Pedro City sa Laguna. 26 ka kaso ang na-record sa jail facility, kag kalakip diri ang mga jail guards. Ang presuhan sa San Pedro City ang mayara sa 800 ka preso. Sunod kay Jail Chief Inspector Jeronimo Salye, spokesperson sa Bureau of Jail Management and Technology Calabar Zone, 4 ka mga BJMP personnel kag 22 ka detainees sa San Pedro ang nagpositibo sa COVID-19. Nagpatigayon na sa contact tracing kapag isolate sa mga istorya sa mga nagpositibo. Available na ang quarantine clearance sa masobra 14,000 ka mga overseas Filipino workers nga nakatapos na sa 14 dias nga quarantine kag nagnegatibo sa COVID-19 test. Sunod sa Philippine Coast Guard, available na ang quarantine clearance sa 14,669 ka mga OFWs. Sila ang nagnegatibo sa COVID-19 RT-PCR test nga ginpatigayon sa SAB Task Group for repatriations para sa mga OFWs. Ang mga ngalan sa mga nagnegatibo ang makita sa link nga ginhatag man sang ahensya. Sa tion nga mayara na sila sa clearance, posible na sila makapauli sa tagsa nila ka mga pamilya. Nagahulat sa karon ng gobyerno sa panibagong batch sang locally produced COVID-19 test kits matapos sa gin-recall o kung ginbawi ang unang batch bangod sa contamination. Sunod kay FDA Director General Undersecretary Eric Domingo,
Nagpatigayon sang validation ang RITM kag nakitaan nga 30% sang test kits ang mayara sang indeterminate results. Ginpaatag ni Domingo, nakitaan sang RITM nga accurate ang resulta apang mabudlay ni usaron bangod kinahanglan liwaton ang 30% sang samples nga dapat ipaydalom sa repeat test. Suno kay Domingo, nagahulat sila sa karon sang second production sang test kits kag ini ang pag-testingan. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, yara na sa final stages ang UP NIH para makureran ang diferensya sang test kits. Nag-apelar si Senadora Grace po sa gobyerno nga kung tani hindi malimtan si kaduwa nga trans sang Social Amelioration Program ang mga drivers sang pampubliko nga salakyan. Suno kay po chair sang Senate Public Services Committee, may pila ka mga jeepney drivers ang nagapanglimos na bagod wala sang may nabaton nga ayuda kag karon nagalaom nga malakip sa ikaduwa nga tranche sang SAP. Base sa pinakauling nga datos ng gobyerno sa 62,028 ka mga PUV kag Transport Network Vehicle Services drivers ang nakabato na sang ayuda gikan sa 90,000 ka mga estimated beneficiaries. Nagapanawagan si po nga padasigon ng paghatag sang ayuda para sa mga drivers nga nalakip sa vulnerable sectors karon nga COVID-19 pandemic. Gintugyan naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa Office of the Special Assistant to the President ang issue angon sa ginaligar overpricing sang testing package sang PhilHealth. Suno kay Roque, iya isometer ang transcript sang Senate inquiry angon sa issue para maggiyahan ang OSAP nga isa kataratapan sa idalom sang Office of the President kag ginapamunuan ni Undersecretary Jesus Melchor Kitain. Doa pa ni Roque, si Kitain na nagpatigayon sang investigasyon sa PhilHealth nga nagresulta sa pagkakas sa pila ka miyembro sang Board of Directors sang PhilHealth. Una ang ipangabay ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ng DOH nga imbestigahan ang pricing sang testing package sang PhilHealth. Ginpatag ni Drilon ang PhilHealth nga magabayad sang 8,150 pesos sa kada test, ang doble sa presyo ikumparar sa private sector. Lakip ng Philippine Red Cross nga na makapatigan sang parehas nga test sa balor nga 4,000. Ginpahayag ni PhilHealth President Ricardo Morales sa Senate inquiry nga ila i-review ang testing package nga ginbase naman sa mga datos. Dapat mapalawig ang bayanihan law lapaw sa bulan sang Hunyo para mabuligan ang gobyerno sa impact sang COVID-19 pandemic sa pungsod. Ini suno kay Senator Panfilo Lacson. Suno kay Lacson, kinahanglan ini nga mapalawig kasunod nga mag-expire na ang Bayanihan Act sa maabot nga Hunyo 24. Ginalantaw ni Lacson nga ang Malacanang nagapreparar sang draft legislation ang padaan nga magahatag sa presidente sang poder nga mag-realign sang pondo kay ban pa nga poder nga ginahatag sa iya sa idalom sang lagi lakip na ang exemption sang Republic Act 9184 o kon Government Procurement Act. Ang Bayanihan Act ang napasar sa Kongreso sa marathon session nagligad nga Marso 23 para hatagan si Presidente Rodrigo Duterte sang otoridad nga i-realign ang national budget para sa COVID-19 campaign. Ang layi nga ginpermahan sang Marso 25 ang epektibo sang 3 ka bulan. Si Senate President Vicente Soto ang nagsuwestyon nga palawigon ang Bayanihan Act. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, kaupod sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi magkalipat nga mag-inuman sang CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito ang may 26 mg ng vitamin C, kag gabulig ini pabaskog sang immune system. Mga ka-aksyon, likawan ang nagabaligi house to house ang peke nga CL nga nabutang sa mineral o kon plastic bottle o kon lapad bottle. Para sigurado kag garantisado, magdiretso bakal sig nasaligan nga butika o kon farmasya. Kag available man ini sa Fritzy Store dira sa may public market sang Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Pwede ka mo makabakal kay manlaking CL Pito-Pito, laging panalo. Inyo gipamatian naton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod gi Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian si Noime Arevalo. Hindi naging ko. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.